Isa ka engineer, nag-drive sang salakyan halin sa Cebu pa Bacolod kag ang nagasto niya wala labot sa pagsakay sa barge is only 400 pesos. Paano? Ato ni baluon sa sining episode. Ini ang electric vehicle ni Engineer Jose Huilor Oropel. Wala sang kambyada, wala sang windshield wiper control lever. Minimalist ang sulod, kag ang kambyada, touch screen. Yeah. Then, kung mo ko natari lang, umuni siya kambyada. Pati wiper sa screen naman. Pero ang autopilot, hindi pa applicable sa aton nga dalanon syempre. Dapat nakakonect ka sa internet. Pwede naka-pocket wifi. Nagbuwan lang ko. Nagbakal ko pocket wifi. Pocket wifi? Kung sa cellphone mo yabi sir, pwede siya ka-connect? Pwede gyapon. Okay. Kaya yung sa cellphone mo, siyempre kung may manawag, mautod. Kailangan siya mo internet because para ang GPS. Yes, GPS. Gusto ka Spotify. Okay. Pundo ka, gusto ka mag-YouTube. Then, ang iya nga satellite. Si Engineer Oropel, advocate for clean energy, gani ang iya nga mga salakyan, electronic vehicle. Isa lang ining 2025 Tesla Y model sa iya nga mga electric vehicle. Sa internet man, nagadepende ang pag-update niya sa iyang salakyan. Samtang nagadrive ka, makita mo ang mga tao kung salakyan nga malapit sa imo. Puwersado, nagabutsyog man. Kung naka-autopilot mode, hindi niya kapahanugutan nga basta-basta lang mag-overtake nga wala nakasignal. One time, wala ko ni ma-disable ang autopilot. Mayroon niya sa autopilot, basic autopilot. Ito sa Cebu. Drive lang ko muna. Hindi nag-overtake ko. Kay Hines ang nasundan ko. Pag-overtake ko, hindi ko ni mag-iho. Ibalik niya ko sa lane. Kaya kinanglan dili ma-signal ko kung gusto ko mag-overtake. Masarangan sini magdalagan sang 466 kilometers o kun Bacolod to Hinubaan, Hinubaan back to Bacolod sa isa ka full charging. Ini ang pinalang sa mga special features ng iyang salakyan. Kung magsiling kita nga electric vehicle, kadamo na subong sa mga nagagwa sa market. May electric vehicle, kag mayara man sang ginatawag nga hybrid. Sa hybrid naman, kung magpanaog ng imo nga battery percentage, masaylo ini sa gasolina samtang gina-charge ang imo nga battery. Sa EV, magluwas nga wala ka nagabulig higko sa hangin, dako man ang masave mo. Wala ka naman abis ang maintenance kag hindi ka na magtugong sang krudo kung gasolina, ma-charge ka na lang. For example, si Engineer Oropel halin siya sa Cebu kag nagpabacolod. Ang nakaon nga battery 28%. Pag abot niya diri, nag-charge sa liwat para mapunan ang nagamit niya nga battery. Ang ginbayaran niya sa charging station is only 400 pesos at the rate sa charging station. Pero kung sa balay kanimo ma-charge, mas barato pa gid ang iguan. Actual ang ginbayad ko sa charging station is mga 400 pesos. 400 pesos sa charging station? Yes, charging station. May patong na. Lain na yung rate? Yes. Kung sa balay mo lang, for example, lang yung mga rate sa balay, siyempre sa utility rate, no? Residential rate. More or less, mga 200 plus pesos lang. Naka-Cebu Bacolod ka na? Yes. Cebu Bacolod ka na. Kung serious ka, mas mahal pa ang plate. Mas mahal pa ang plate eh. Pero sir, kung naka-solar ka pagid sa balay mo, wala ka nag-balay na. Libre lang yung travel. Solar Cebu. ka, may battery ka sa balay mo, hindi mo charge. Wala na ka gasto sa fuel. Kag kung naka-solar powered ang imong nga balay, bot silingon, wala ka na gid sang bayaran. Sa tuanay, may pick-up truck siya nga ginagastuhan niya sang 3,500 to 4,000 pesos para ma-full tank para maglagaw halin sa Cebu pa Bacolod kag libot-libot na diri sa Bacolod. Pero sa EV niya, 1,300 pesos lang ang iguan. Amo sina kadako sang diferensya. Ito sa fuel is mga between 3,500 to 4,000 pesos. Full tank na naman. Then when I use this electric vehicle, 2 years ago, then until now, nag-try ko
Like itong BYD Tang, Oh. ang range niya is, imagine this, the range is 530 kilometers. Ang yung battery is 88 kilowatt-hour. Now, I can have 530 kilometers with an energy of 88 kilowatt-hours. Now, 88 kilowatt-hours, kung imo na siya backlon sa utility, pilang rate sa utility, 15 pesos. Kasi no. 15 times 88, more or less mga 1,300. 1,300 pesos, may 530 kilometers kung range. Kung lang tawon mo subong sa mga dalanon, nagaamat-amat na damo ang nag-switch sa mga EV o kung sa hybrid ng mga salakyan. Sa panahon abi karon, masaka sa 5 ka pesos ang presyo ng produkto petrolyo, pagkasunod nga semana, may rollback pero salapi lang. Gani sa Pilipinas, may ara kita sang ginatawag nga Electric Vehicle Development Act o kunang EVIDA. Layi nga nagapromote sa paggamit ng electric vehicle bilang alternatibo nga mode of transportation. Wala iniabi yan nagakontribute sa pollution. Amo amon gina-promote ang use of electric vehicle. Pasalamat kami gani kay Sir Juno kay ko gani role model na siya sa tatlo ya EV. Okay, to siyempre volatile tayo ang ano no, ang fuel. Okay, ilis. Correct. So ano na, at least may ara nga ginhambal naman sa DOE, alternative mode of transport. So hinahinay lang bala nga ma-appreciate sang tao ang benefits of using an EV. Kagbisan ang mga talatapan sang gobyerno, gina-require nga dapat 10% sang ila ginagamit ng mga salakyan EV na. Mandate naman sang government na at least 10% ng refitting sa ilang vehicle. So mandated na all government na mag-ilis na to at least 10%. So may pulo sila ka official vehicle, isa dapat EV dira. Mandated siya with the EVIDA law. Sa EVIDA law, under sa EVIDA law. Ang government ang role model. Correct. So, bakal din siya. Okay. Magamit siya. Makita sa tao. Diri nagapakadto ang futuro sa transportasyon pero hindi makadali-dali silo. May pila man abi ka mga issues nga ginahaboy batok sa electric vehicle, ilabi na nga bag-o ini para sa tanan. May ginatawag nga range anxiety. Paano na lang kung mapatsan ka sa salakyan kay wala sang charging stations? Pero ari, may ara na. May ara sa Negros, may ara sa Bacolod, Dayasan Negros Oriental, Escalante City, kag Kabangkalan City. Ang importante dapat, suno sa kay Engineer Oropel, ginaplanuhan mo ang imo nga rota. Plan your ride. Now, kung maglagan, makadto kasi sa kalugar na why ka to ma-chargingan, why to charging station, mo na makulbaan ka. Kung makadto, kay base mo ubusan ka battery. Mo pa na ang mga peers ng tao. But now, kasugod na lang subong develop na ang charging station, damo na ang install throughout. In fact, sa Cebu Island, halos ibong bilog na island, Meron na. Charging station na. Now here sa Negros, nagsugod naman. Gamat-amat na, sa Bacolod, meron na. Sa Bacolod, meron naman sa Escalante. Meron na sa Dayasan, Oriental. Pagtulan mo na sir, tarang nga may charging station. Ang problema sang iban, ang battery base sige-sige kambyo. Sa Tesla ni Engineer Oropel, 8 years ang warranty sini. Pero after 8 years, pwede pa ini magamit. Medyo ma-deteriorate lang siya, pareho sang battery life man sang imo nga cellphone. Mga 10% ang possible nga i-deteriorate niya. Hambal sang iban, mahal katama ang EV. Nakaibalo ko mo bala nga may mga barato na nga mga brands ang EV nga nagaginuha sa karon. Kag ang mga mahal sadto, subong barato na lang. Sa tuanay ang Tesla Y nga ini ni Engineer Oropel ang yara pa sa 4 million pesos pero sang may Tesla Philippines na, nagadalaga na lamang ini sa 2.5 million pesos. Pulo pareho lang sa presyo sa mga SUV. Sa balita, kadamos ang issues nga nagatuhaw. Bag-o abi ang EV, kag normal nga may magagawa nga mga issues nga ginatinguan ma-resolve sa mga kumpanya nga nagahimo sini. Pero para kay Engineer Oropel nga gina-consider sang DOE bilang champion user of EV, ang makabiyahe sa dalanon nga hindi makahalit sa palibot ang pinakarason niya kung nga ini nga salakyan ng iya ginagamit. Because that's my little way of helping the environment. That's one. No, okay, clean ride. Why contribute pollution. Second is, look at the rising cost of the fuel now. Yes. Diba? I-roll back ka 50 centavos. Sakaan 5. Sakaan ka 3 pesos. I mean,
that's very impractical now to drive an ICE for me. That's why I shifted to electric vehicle. Imagine lang kuno abi. Halos tanan nga mga nagadalagan nga salakyan sa isa ka syudad, electronic vehicle. Naga-amat-amat na ini gani nagakatabo sa ibang nga lugar. But silingon, naga-jogging ka o kung naga-walking, nga matinlo nga hangin ang imong nagakahaklo. Long-term solution sa mga problema nga nagatuhaw sa karon sa kalibutan. Parehas na lang sa climate change. Kaamo ang rason sa nagalala nga mga kalamidad nga aton ka-eksperyensahan sa karon. Padayon kita sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Romeo.